Sa number 4, isa ka tiyo ang ginpatay sang iya kaugalingon nga hinablos matapos maglalisay bangod sang gintapas nga kahoy. Ginlabo sa makapila ka beses ang hinablos ang iya nga tiyo rason sang iya kamatayon sa Purok Kinabong, Barangay Binuyan sa Banwasang Murcia, Martes nga adlaw. Sang Huwebes na na-report ang amo nga insidente sa PNP. Nagwa sa investigasyon nga naglalisay ang biktima nga si alias Antonio, 55 anyos, nga iya hinablos nga si alias Ruel, 19 anyos, bangod sa pagpangtapas sang kahoy sang sospek. Ginpahog sa biktimang iya hinablos nga kun padayunon niya ang pagpangutod sa mga kahoy, may matabo nga agay sang dugo sa tunga nila. Apang sa mga alas 10 ang gabi, naglakat ang sospek sa balay sang biktima, dala ang binangon. Ginhulat niya ang iya tiyo kag ginlabo-labo antes nagpalagyo. Merkules ang aga na diskubrihan sang mangod sang biktima ang dugoon nga lawas ang iya utod. Nagpatigayon sang hot pursuit operation ang PNP kag nadakpan ang sospek. Nagdesisyon naman ang pamilya nga ilubong na ang bangkay sang biktima kag hindi na magpasaka sang kaso bato sa sospek.